Okay mga kabisado no, ari kita subong sa may kusta sa flower shop no, kusa din mamangkot kita sa mga presyohan na isang mga bulak sa palaboton nga Valentine's Day no. So amoy ni ang mga bulak nga ari sa subong sa sagwa no, kabisado. So ari masulod kita sa sulod sa ilang shop no. Ato ni istrehon si Sir Hendry no. Siya ang manager sang sining flower shop nga nahamtang diri sa may kilid sang Haro Cathedral no. So makita ninyo rosas no, sa subong no, kag iban pa nga mga bulak nga ari sa sulod no mga kabisado. So amo ni ang mga balaklon no para sa pag alabuton nga Valentine's Day. So kadamo sa mga bulak di no mga kabisado. So mani no. So may din may mga bouquet sila no. Para sa gusto nga magpabukat sa bouquet no. Okay no. Pero ito si Sir Hendry no? Kay mamangkot kita kung ano ang mga bulak nga mas bakal kag ano pagit mga bulak nga kuanggit sa mga ginaregalo no sa mga binalangga sa kabuhi no mga kabisado. So are you know, so natutol sa Hendry.